Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang naging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman takmaramati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras. 8 ka minutos karon nga adlaw, Webes Petsa 24. Aton man ginasaulog ang pag-selebrar sang San Juan de Bautista, ang kalabanan nagasiling Biray. Webes naman edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent. Liwat na Manila sila padulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report. Blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa libro sa aton sining kapolisan. Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sini mata kag durunggan oras sa kagabihon. Ang ato sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Liwat naman ato nga bantayan. Kag liwat naman aton himorsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities. White naman ginapangayo from where the action is. Aksyon Jan Diaz magaresponder. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Nino Bogina.
Update nato sa pagbantay sa COVID-19, balita nasyonal kag international. Breaking news, flash report, ina ginatutukan pang Webes edisyon, Action Dale Salazar. Obda magita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side. Puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Christian James Vinares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, puwersa ni Broadcast Engineer Batang Suay, Bernie Villacanas. Naginandan ang inyo sinilagad ang Kormana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa labilin isa ka oras. Anong kabinutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ining kagabihon to nagtupa ang ulan sa Bacolod pero kadali gid lamang kag nadula man siya. Liwat nga nagbalik sa normal ang lakat sang aton nga panahon. Daw nagaupod gid siya sa pagsaulog sang San Juan de Bautista. Daway gid man sang mga eventualities nga natabo sa sining selebrasyon sang San Juan. Magluwas nga may mga kabataan to at timprano pa nagapamasya ka tubi na sa may taytay ka sumag tingin sa way man sa pulis nato na. Magluwas na daway man sa palaligo sa aton nga mga mountain kag beach resort sa mga kulokapihan nga may mga pagtumpok-tumpok sa tao at idigin sunod nila ang mando sang alkalde sa siyudad sang Bacolod na ipaiway anay ang pagpaligo sa mga mountain resort, mga beach resort para nga malikawan ta ang paglaptas sang COVID-19. Pero ang tanan daw halos nakibot gid kag na sorpresa. Ining breaking news kay nasang aga ang pagtaliwan sa ika-15 nga presidente sang pungsod sang Pilipinas sa persona ni former President Benigno Noynoy Aquino III. Napatay si former President Benigno Noynoy Aquino III sa edad nga 61 anyos. Napatay siya sa iya sinibalatian nga renal disease secondary to diabetes. Alas 6:30 napatay ni siya kay inada sa Capitol Medical Center sa Metro Manila. Si former President Noynoy Aquino ginadialysis is actually 3 ka beses sa isa ka semana. In fact, may schedule sa kuntani sa ginatawag nga kidney transplant. Pero kaina ang mga kaalyado, ang mga kapartido, ang kontrapartido man, daw halos daw nag-upod gid kag nag-extend sa ila sining kasubo right after nga nabalitaan nga napatay si former President Benigno Noynoy Aquino III. Again, cremate ni ang iya sining nga bangkay kag dalon ni siya sa katapusan niya nga palawayan sa mabot nga June 26 Sabado inang adlaw dito sa Manila Memorial Park. Sa siniman nga adlaw ang Presidente Rodrigo Roa Duterte nagdeklarar nga ang June 24 to July 3
bilang period sa National Morning. Kasunod sa pagtaliwan ni Presidente Noynoy Aquino pagi sa Presidential Proclamation 1169. So ang halos mga talatapan sa aton ahinsya sa gobyerno nakahapmas tanda kag pagrespeto, pagbuylog sa pagtaliwan sa aton ika-15 nga presidente, former President Noynoy Aquino III. Bisan pa no si former President Noynoy Aquino III, may mga legacy man nga nabilin sa pungsod sa Pilipinas during his term as President. Although nga hindi man maperpekid ni Aquino sadto ang iyang pagpungko, pero kadamo gid sang mga improvement man. Kadamo man sang nabuligan kag legacy nga nabilin si Noynoy Aquino. Kami diri sa DYEC Action Radio sa Bacolod nagabuylog gid sang kalisod sang pamilya Aquino. May mga tao nga sadto hindi gid malipatan nila ang ila sining ginhatag man nga serbisyo sa time ni former President the late Noynoy Aquino. Daw na shock gid kag daw halos nakibot gid ang tanan sang ila mabalitaan kay nasang aga. Ayos! Kita diriya sa Bacolod, sa Negros. Halong man kita ha. Halong kita ya permis sa COVID-19. Aton pasulit-sulit. Remind. Social distancing. Face shield. Sok-sok man face mask. Kag ipaiway gid ang pag tipon-tipon ha. Although nga may mga bakuna na nga nag-alabot diri sa aton sa Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, pero hindi pagid enough, hindi pagid sufficiente para nga ang populasyon sang Bacolod kag Negros Occidental matapos-tapos sa pagbakuna. Although nga may mga mayor kita, may mga ara kita, provincial official nga nagpain man sang budget para nga ibakal man dugang sang vaccine para nga ma-injeksyonan man ang iban nga wala pa ba bakunahan. Tamo na siling ko durante nga wala pa kita mabakunahan, health protocol aton gid ipatuman. Ayos! O, alas 10:01 na, curfew na sa siyudad sa Bacolod, basilipat ka mo. Aton nga mga kapolisante nagapatigayon sa isiling routine. Saturation drive, police visibility patrol, Oplan Sita, Oplan Galugad. Amuning mga routine nga ginahimo sa atong kapolisan sa Bacolod every night. Ang ilang paglibot-libot sa tagsa nila sinika mga areas of responsibility. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:02 na kita. Naunta na report ang ato sinika patrol, ibalaon ta sitwasyon sa Metro Bacolod sa liwat nga paglibot-libot ni Action John Diaz. Ang report ni Action John Diaz sa ato sinika patrol to ginadurong sa inyo sa Kalawan sang D. John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Radio. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Action John, may gabi. Ang gabi aksyon na rek, may gabi sa tutaran nga mga ka-aksyon, tanig din noon tanig Bacolod,
Galing kay Ti, karamo gyapon sa mga salakyan nga silang bali, ibandri pinagusto pa pala sa pagpadalagan sa ilang mga salakyan. Ate may mga aksidente na naman ka nagluluntad karon ni gabi aksyon ko. Dali wala dapit sa may intersection point gid sang North Capitol Drive, Lacson. Okay. Tumangan dila ninyo sang imo diri nga lungga. Oo. May nabungguan naman di karon nga gabi. Okay. Ang information na nabaton, ang lain sa dikin, isa ka biktima doon nagsuot sa dalom kasalakyan, no? Uy, tiara na. Pinacheck na mo diri ang pinaka-latest na medical bulletin sining persona kay do na bungguan ni bilang ka pribado nga salakyan. Oo, ara pa sa dalom salakyan, no? Ang tabog at nagsuot sa dalom sang salakyan. Tiara pa siya dalam salakyan? Nakuha na gilang ginangagaw dala sang rescue ari diyo sa emergency okay. room sang Atrason Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ining persona mismo action Eric, no? Ilabi na ining persona. Mayroon kay kung injured to siya, kita na ton kay ina, conscious man ang ining biktima. At least wala maingagaw padala sa pinakrapit ng ospital kag mabulong ini sa action Eric, no? Ano pastadas na nagtabok? Accordingly, diri sa initial naton nga informasyon nga nabaton, ang isa ka pribado nga salakyan nila dito sa may north, and then may nagasunod na o kung ginasundan nila ining motorsiklo, no? Motor. Motor ning ginasakyan, access ng iban, asang nabungguan sa nga gabi. Ilagay mo na ba? Kung dasig nga pagpadalagan, ang resulta kung kaisa aksidente sa dalanon mo. Oo. Para kay Tio na ano na nila, na-himos na nila, dito sa dakdaksyon ninyo, napiloan na nila ang dalanon. Okay. May mga ari ba din tricycle sa tunga sa jalan Japon. Dali ka tricycle kung motor. Tricycle sa action direct do ano rin siya may mga baligya ni guro pala nga may harap lang sang ano na lapad nga kawayan. Lapad nga kawayan? Tricycle may lapad nga kawayan? Dotro ka pang kung bala nga nakabutang sa may basi ka baligya saging? Basi among kurot ako na baligya ni pero kung makita na to diri sa area ining mandigal laptop baligya istong adalan? Way ga baligya. Way ga laptop ang mga baligya istong adalan kung may karga gid man ang tricycle na. Way naman may laptop diri sa to. Wala man karga ang tricycle action direct. Kung makita naton sini nga gabi, diri gid sa may tubang sa area na sang station 2. Area ni ka station 2. Ano na nabunggo sa Innova? Innova. Yes. Brown. Okay. Ari sa picture ni Kuya Rolly Mardocchio Oo. Innova nga brown action direct. Guba gini nga kuan nga atubangan ulo ya. Gani, may mga damages dito sa lawas sa I heard gito may attempt ni mlag yung driver, no? Amo kita ni ito, galikit dito rin nga daw sa aton ng motoridad. Yung sungay yung tricycle. Sinungay, ni kayo kung naton ho, ang motorsiklo, yung sitwasyon sa nga gabi, diri sa gatubang sa may north na nga direksyon. Pero whereas, ang iyang sitwasyon is alin pa rin siya dapat ini nga area nang dikto sa ang south dapat alin. Pero yung pwesto sa buong diri na sa nagatuon sa may north nga direksyon action area. Okay. O sa iban nga dala. Wastak gid ang iyang nga driver sa iyang tapaludo ya. Sa tricycle na siya. Ba't ano karga? Wala din mga karga nga iba, no? Wala na ganun mga udo. Ano karga ya? Why? Kung may nakita nga karga diri. Ay, nga para nabilin ba? Wala may plate number. Panak nga plate number. Pulo pa pagpapag sa tricycle. Oo, pulo pa pagpapag lang. Action Eric na ang sila nga ginakargahan. Ginapahita ko kung dinding driver. Ginapahita dito sa buong nila ining motorsiklo mismo, no? O kung ang tricycle. Pero initially is dala sa may ospital, no? Ining Pilason Action Eric. Ang sa tricycle isa man lang? Isa lang man. Isa naman isa kay sa tricycle. Pero injured o kung na Pilason, no? Kung gani ang subo-subo sinidiri. Kay may mga napilasan gid nga gabi. Gani amo na ang
sitwasyon, no? Aksyon na rin ka. Ang gabi. Ginapay rin ang nakabungko kung nasa diin siya. Diyan ang, ang driver ng motor. Wala na yung hospital. Ang driver yan sa nakabunggo. Wala na din. Siya to nakakalo. To sa punta to. Ginagas nyo? Okay. Tignan to sa punta, kaya to tong driver, sa salakyan nga nakabunggo, ako sa nareko, nalagyo, at to sa tubang, sang, Fairmart, no? Hindi di Fairmart, camping area Dili sa may avenue, o patawag ng Shakes, no? Ako sa nareka, tabok ng Shakes, ilabot ko sa kon na, makatos ako na tabo, ni kayo, makon mo, nabungguan niya na, palagyuhan niya pa, no? Ining biktima mismo sining gabi. Pero dapat kung mo sining sa tabo, i-check na ton, pinunod rin iyang mahambala. Kung Ang kabersyon niya, be? nag-attempt pa siyang magpalagyo. Oo. Ari ding sarap siya niya, Sana, be. yan, karon nga gabi ako sinerek, no? Pero check the police, no? Kung ano ang tabo sining aksidente. So, ganun na din ang iladri mahambala. Teko na to nilang initial details sa silang hakin na palabota. Toyota nga color brown, no? Toyota Innova. Toyota Innova color brown. Wala man yung plate number ni. Nakasakasari ko ng plate number ya. Bago pa na? Hindi man, kaya ugis na gani ang pintay. Pero kalayo sa kitabog kring kato ni Mayfair na sa Dampi. Oo. Dinisa sa may Mayfair action na reka. Nagalapot, bago pa ni Goro, bago pero nga, wala pa rin nakuhaan, original plate number, i-add the temporary registered number, Y68532, Y68532 action direct, no? That's a temporary number niya, sinidri, and narin na diri ang driver sa salakyan. But we will check later, Sir Jimena, for additional inputs and there's investigation nila diri sa kapulisan, no? Karon nga gabi. I-check ta pagid kung may mga dugang diri nga information sa Sir Jimena. May angot sining accident action reka. Kaya ang driver sang salakyan sang Toyota Vios nga dag sang brown ang di pa magatag sang dugang detalye kung statement. No comment siya? No comment sana, no. Hindi siya maghatag sa statement action ereka. Dire kita kay sa Jimena dugay-dugay sa station number 2 para at least makuha pa investigation niya. Pero what if tricycle versus Toyota Vios, no? Amo nang involved sa ning aksidente. Sining gabi action ereka. Pero ang pinason, ang gindala na sa may ospitala, sining gabi, mo itong nagsuot sa dalom sang ining Toyota Vios, nga timero ka, o kasi isa kasalakyan, no? Hindi na yung Toyota Vios, yan atep magpalagyo, pero kiti nabtan, di sa area sa Mayfair Plaza, dari sa nabtan sa aton nga mga otoridad, action na rin namang nga gabi. Kung makita na ito dari sa area, kalayo na sa iyang agin Dalaganan? Dilaganan niya no? Hari na di siya sa may Pero mo may attempt kasi malagyo. Attempt kaya layo na mga almost 1 kilometer na ni yung distance nila. Nilagas ko na? Nilagas from Seda, adito sa PNB. Sino nakalagas? Pulis? Policeman kaya may patrol, arding patrol ganito ka kapulisana. Naka-responde goro, and then tiyan mo to, lagas action na Eric, no? Sila nga gabi. I-check ta. Sir Jimena. Traffic investigator. Tapos si Sir Jimena. Sir Jimena. Sir? Sir Jimena. Sir, dali, ako dito ro. Kita na nga daw, Inisa lang. Sir, ano lang natabo? Din sila lang ng salakyan. Okay, dali, nang salakyan ni Sir Jimena. We'll get initial, sa Master Sergeant Rodney Jimena. Sa initial, anong natabo? Initial investigation
private nga Innova, halin isa sa south, pa norte, papuli ni sa Talisay yung driver. Okay. So, according sa witness may di pa sa akin siya naging sundan. Nag-overtake niya siya sa left side. Okay. So, rason nga nag-counterflow sa nasugata nga tricycle. Sa other side niya sa nag-overtake sa left side. Okay. So, sa dating man niya padlagan niya, ang tricycle, wala makadipara, nakibot man lang nga nagulti sa gwa, nagsugatan na sila. What's your ang tricycle alin sa north to pa south? Oo. Alin north to south, palibertad ang tricycle. Duwa tong sakay sa tricycle. Oo, mag-asawa. So, ang natabo gali, pag-overtake yan na head-on collision sila sa tricycle. Nag-doon ni sila. Muna kung yung tricycle nagtiyog, pato ang yung asawa sang driver, naglabog ni siya, nagsuot sa gapark nga auto. Ako to medyo, ano yung condition, kasi injured. Oo. Posible kay may damage man tong auto, posible ang ulo mutong nakabunggo man sa auto. Oo. So, may mga names na kamo sa pasahero to? Bali ang driver ng tricycle si Sir Reynald Sildura. Okay. Kagang iyang sawa, si Ma'am Quintina Sildura. May sawa. Dupo dyan. Taga Purok Malinong, Barangay Zone 2, Talisay City. Tapos mga praguro niya sa Libertad ay, no? Oo, palibertad ng driver kay sunod siya mangumpras sa Mangumpras Libertad. ni mga Okay. Ito nung alas ng drivers ng Ang driver sang private si Sir David Palawar. Taga North Point, Tayala, Talisay man. So, may terms sa malagyo na ano nga? According sa nakakita, mga rektani sa malagyo, may nagsunod nga private man siya, muna nga napunggan sa. Okay. Pang front left side sang gumay na flat ni sa. Amo na guro rason nga nalabot man sa sang nagdagat siya. So, sir, ano ko na ang lisa lang ba yan? May areglo or mabulit? Wala pa man sa kay sa pag-interview sa siya. Yun na ako, man nga nakainom sa. Tisiling ko gidaw. Makita naman siya reaksyon nga. Nakadrinking na si sir. Ang isa katao. Okay. So, kamusta ang kondisyon sa driver, yes, sir? Sa motor? Duwa gito sila mag-asawa na padala gito sila sa ospital. Ano to ko mga umpras Hindi na na po karon to. pero need gito sila medical treatment. Okay. So, subong, sir, i-detain siya? Yes, so pita i-hold kining salakyan kagi temporarily detain to ning ang driver sang private. Master Sergeant Rodney, sir, thank you kay action na RXC Police Master Sergeant Rodney Jimena, no, ang traffic investigator. At kasi kaya malagyaw kag nakadrink si sir. Nakadrink siya si Sir Gali. Okay. Mag-asawa grito sa sa tricycle, may umprag lito? Oo, mag-asawa to action RXC. Ay, kaluoy. Sir, ma-picture ko na natin. Para makakuha ko name, kid, no? Sige. Ang name is Reynald Sildora, ang motong driver sa motorsiklo, 46 anyos, sa Purok Marisong, Barangay Zone 2, Surad sang Talisay. Kag ining pinason nga iyang asawa man si Quintina Sildora, 48 anyos man sa mo man nga lugar. Ang driver sa ining Toyota Vios, si David David Palawar, 57 anyos, sang Ayala North Point, sa may syudad man ismo sang Talisay, action, Eric. Gaistorya na sila subong sang traffic investigator, Mr. Jimena, pero ang standard operating procedure din nila, ining salakyan, ang under custody na isang station number 2, and then bisan pa ang driver sang salakyan, binangaho ko na to na violation kini kay ara sa influenza sang makahulubog nga ilimnon action, Eric, no? Ginagaw ya pang alagyan ka tricycle na? Okay, nag-overtake siya sa left, no? So pag overtake siya sa wala, dito ka sugata man ang tricycle. Mahimo dasi ginang pagpadalagan kay maano ka na mo, makuha ka builo, matabok ka na sa intersection point, may traffic light na dala. Kuha mo builo, dasig-dasig pagpadalagan mo, tido kung imposible, mangguro nga nagapundok ka sa traffic light, hindi ba makita nga may sugata ka. Gani?
And then da siguro pagpadalagan kay makumunong tiyog ita ang tricycle action Eric, no? Sus. From possession niya mismo. Ah. Di amo na ang natabo sini nga gabi. Hopefully nga wala gid no sang may tawa-tawa na to tayo tamaan ang mag-asawa. Kabay pa. Action Eric. Anyway, ari kami tigapon tubang sang main fair plaza. Okay. Ari pa rin sa lakyan eh. Ang damage ng salakyan diri sa iya nga bumper dampe. Guba, why na isang nagtabog ni gurong iya nga plate numbers babaw. Sa may driver side, may agi nga dugo lampos ang ulo, bra? Wow. Naglampos siguro ang ulo sa isa dito ka mga pasahero sa iya nga windshield action Eric. Okay. Kay kadalom sang pagkabuho ko ng iya nga pagkalitik bala sa iya nga driver side nga area mismo, no? Naglabog na da karutupa na da ang isa sa mga sakay sa tricycle. Posible kay according diri sa kapulisan nga ang angkas ni naglabog mong no paglampos nagsuot sa dalom sang isa karga park nga di pasay ako nga pribado nga salakyan. Dapat sa parking sa pedestrian line gid la dampe. Nadra gid dito abi nagtabog ang ining pasahero action Eric, no? Sila nga tricycle subong nga gabi. Anyways, ti amo na gina-check pa diri sa aton nga mga kapulisan dugang pagid nga mga information detalye sini diri pero ti aminado ining driver sa Toyota Vios subog siya ga pagusto lang sa pagpadalagan sa iya salakyan na subog siya gali action Eric. Tikol wani guro na platan ng iyang salakyan ni. Sa ko gid posibilidad nga basta din guro apok guro para lagyo ini siya iya, no? Double violation ni, overtake ka lang alang yung mga tiyempo, dugangan pag nga drive ka sa lakyan, hubog ka pa ya. Ati, amo gining nga katabo, no? Ano ni mga din dumping na flat yung part ng salakyan man, na flat ko gumay eh. Tamaan ko ka impact la. Tubangan siguro? Sa tubangan man, sa may guma man sa driver side dampe. Okay. Flat ang iya guma, gusto na rin ko. Maya na ang kulmay ni Corona flat, dire-diretso gini siya. Pag may damage man basan ganing iyang sang goma action Eric, no? Kadako gid sang pagkayuho pati iya galing suga sa may driver side. Why nabilin? Nagkarakakas, no? Kakas ang suga sa driver side. Kay ti nagtabok ni go posible, no? Action Eric. Pero para siya sa may subong sa may tupad kang patrol cars sa station number 2 gahawlat diri kun ano ding mangin disposisyon kag desisyon sa diri kay salakyan hindi man siguro ka amo tunan matabo sinidri kay flat siya ati paguyod sa tuwing sa bitaw amo ni ginawlat nila diri para maka-abanse, no? Kag makalakat na ining salakyan balikan sa nilang area ang place of the accident ma-plastar magarayon ang sitwasyon. Pero kung makita na po diri sa lugar sini nga gabi action Erika ang aton nga mga ka-action sini diri ay mag-isado may nag-obstruct na natiluan na itong area action Eric, no? Sige. Ano mo na, ang pinakaulit rin nga sitwasyon siling aksidente nga naguntad siling nga gabi pero sa tumaka aksyon, duwad rin ka mga person ang pinason na gulubado diri isa ka Toyota Innova kag ang isa ka tricycle action Erica. Ang na pinakauling update report sitwasyon siling aksidente do pero kung gila mga gabi mga ka-aksyon. Live report tikan sa patulang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasuta na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat ginaksyon John Diaz sa report kay nabatian bago lagid ginadulong sa kalawan sa D3 Bayo.
Pidira kay Migo ko Vincent Palacios Ferrer, pakaisa ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Migo ko ni, ka-monitor gid si Toto Vincent Palacios Ferrer. Kamusta Toto Jipoy Siokon? Ay ko kaupos niya sa Martes to daw naguot ko sa bisita ko eh. Some other times Toto Vincent Palacios Ferrer. Ni Migo ko yung low profile lang. Ano gusto ni bugas mo lang Kaya kay kumpare ta Arnel Binares Senior da, may gabigid no? Kay kumpare ta Arnel Binares Senior, sa Junior ya may gabigid. Kay Andro Mamon Binares, may nga pagporok-oro. Kay Alex Montesa, kay Buhawi Magallanes, may gabigid Buhawi Magallanes. Kay Nene Nolias da, kay Catherine Nolias kabataan da, may gabigid ha? Sa mga Nolias family. Sa kay Jinky Jalagdon da, ayong gabigid ha. Sa kay Marcos Salibio da, napaurok-urok sila pamilya Salibio da. Kuno kay Tatay Vicente, Itik Salibio, Nanay Julisa Makairan Salibio, sa asaway kakabataan niya kay Lalaine Nyugan Salibio, kay Sky ng Barangay Aranda Hinigaran. From Quezon City, Marcos Salibio. Kay Felix Sapiro da, may gabigid ha, sa Ayala Star. Ayala nag-star. Yaman, Toto Felix Sapiro. Kay Buhawi Magallanes da, may gabi ha. Kaya paurok-urok isa sa Action Night Patrol eh. Torres Alex, may gabigid. Kasalig may kwartahan mo. Kung wala naplatan, hit and run naman na. Ariglo man na gyapon kay may kwarta. Depende niya sa biktima kung mapariglo Toto Alex Torres. Sakay Madam Vanessa Mayo, may gabigid. With Doc Mayo sang Minnesota. DC Alvarez sa Barangay Tangobdra, may gabigid ha. Kay Jinky Jalagdon da sa may Phoenix, Arizona, ga-monitor gid sila. Kay Malisa si Panton Magbanwa, mayong gabigid, no? Ang report ba ni Aksyon John Diaz, giradulong man sa Kaluwansang, Dr. Alfred
Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. I-check na naman report na gikas sa ato sila nga mga correspondent. Una to report live gikas sa may Northern Negros, standby Action Percival, Central Negros. Line number 2, Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Roger, may gabi. Please come in. Yes, action direct may gabi kami sa mga aksyon sa mga balita gikan dire sa may norte ng sa probinsya sa Negros Occidental na ang taring balita sa Sunod Sing Escalante. Isa kawated person na ginakop sa mga katapos sa kapulisan kay ginihang nagapangatubo sa kaso nga attempted homicide. Alas 6 pasado takna kagabi ginadakop sa ila mismo puloyan sa may sitio Bukabog 1, Barangay Washington, Sunod Sing Escalante. Ginkilala ini kay Michael Amion E. Caminos, 34 anyos edad, may asawa, kag residente man sa sitio Bukabog 1 sa Barangay Washington sa mga syudad. Sa pagkandak sa operasyon sa mga katapos ng kapulisan, aside sa warrant sa Puerto Section, sa pagpamuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Helgandis PLC OP sang Escalante City PNP, upod man ang iban pa nga mga friendly unit upod ang 6th Office Maneuver Company kag subong man ang 6th Regional Public Safety Battalion ang nagpatigayon sini sa pag-serve sa warrant of arrest. Sini nga warrant of arrest ang may criminal case number 4522 Article 49 attempted homicide nga issue sang RTC o sang MTCC sa Siyudad ng Escalante kag ginpirmahan ni Honorable Judge Josimino Custodio Ruiz nakapit sa ini January 26, 2021. O kon nagligan na gid Enero. So ini siya karon ang mga persona gipanugutan sa korte nga makapiyansa sang 36,000 ka pesos para sa iya sini ka temporaryo nga kailwayan pero wala man makapiyansa pa at ara sa Escalante City PNP Custodial Facility. Ubos-ubos kita giutay Siyudad Salsagay kay gin-release na ang isa ka driver sa 10-wheeler truck na kargado sa tubo nga nagbunggo o kon nabungguan o nakabunggo sa sining isa ka top-down nga tricycle nga ginasakyan sa mag-asawa nga may karga pa nga karabaw. Kag nagresulta sa kamatayon sa bana nga mo nagamaniho sa top-down nga tricycle. Ara karon sa ospital, sa isa ka pribadong ospital sa Sagay, ang asawa kag palayon ini nga ginabulong ang karabaw medyo na baldaman. Tuod man sini aksinere kasi ining mag-asawa nagapabakal ini sila sa Carabao tungkol may ihawan sila sa may paniblad yung sitio bago nga tabuan na sa may Barangay Janay. So kung nga saan sila nagaginadala ang Carabao may bayer na nila rin Carabao. Alas 3:15 na tabo ka hapon na tabo ang insidente sa may Taytay ayon sa Purok Tanaw sa Barangay Lopisay na ang driver nga ini si Roger Vergara Juliet sa 47 anyos nga taga Barangay Bato, Siyudad sa Sagay. Yan release kay ina pagkatapos ang 18 oras nga prescribed hour tungod kay abugid man na ang standard operating procedure gid lang sa pagka basta may natabo nga mga aksidente. Bisan pa natin napatay ini si Llewellyn de Tulaita Canoy 56 anyos sige kag ang asawa kini nga si Doris de Tulaita 57 anyos ang yara pa karon sa hospital. Pero sa payag ni Police Chief Master Sergeant Leandro Juarez, ang Chief Traffic Investigator sa traffic section sa aton sini nga interview may katanan sa sini aksyonereka. Ang
driver sa truck, ari di sa atong tubong sa atong opisina, kay may SOP makita nga 18 hours nga reglementary period. Okay. Pero ang ining kapalite nga napapagid ang dana, kay nagasawa nimo ang sakay sa top down. Oo. Okay, ang ara pagurot FDM, pero ang niya asawa, ginrete ni sa Ludipi, ara tubong sa Ludipi. Ara sa Ludipi subong mo. Kaya sir, paano naman sir? Okay naman sir? So pa daw okay naman, pero kinanglan siya nga pa-x-ray. Amo to nga alin sila gidala sila sa rescue, gidala sila sa rescue diri sa district hospital pa. Galing kay wide sila da x-ray, gin-refer sila di sa Ludipi. Pero dira sir sa district hospital sa Alfredo Marañon, dito na declare ang bala dito na declare DOA. Sakay sila sir sa top down na may karga pa ko ng Carabao. Ganun nung may karga Carabao. Sus. Tapos ang iling nga Carabao ko no, daw gapalak sa dala. Di may ara na siya ang inablang sinugpunan bala sa Taytay kag sa highway. Di daw may hams na sa dala. Medyo nagtabog siguro ang tricycle. Kag dito siya din timing man siguro nagpalakpak ng Carabao. Dito siya dayon nagbunggo sa sugata nga truck mo may karga nga tubo. Pwede mo nag-agaw, sir, sa ang linya na ang Pero bigyan na naigo sa may bumper nga left side, kag ang pertahan lang sa driver side. Oo, dira. Kargado mo na sir ang tracking? Yes, sir, Roger, kargado po. Para na siya sa option mo, discarga lang sa option. Okay, kargado mas tubuli. So, sugat tanay, action erect ini ang tracking nga padulong sa option nga central. Okay. Kag magapuli magkotanis barangay Makiling ini ang mag-asawa. Namatabo ang amo nga insidente. Nakita dito sa mga kapulisan nga ang iya sini nga guma sa side wheel ang naglapyad na kag napatihan nga naglupok kinibangod sa kabugat sa Carabao siguro pagkatapos sila balang-balang siya kag dito pagid nagtumbo siya tungod kay may hump pagid. Antes ang Taytay kag ini ang driver nga raman tani sa sakto nga lala labi ni ginaman niyo ni Roger Vergara nga tinwheeler nga puno man sa tubo kay mandang kargara tubo nga niya basta dalaw central di perti nga kanagpo ang masalakyan nimo. Kaya mo ini nabunggo ako ko nabunggoan nila kaya mo nabunggo man sa ila kasi nagresulta sa kamatayon sa sining 56 anyos nga bana action erect. Ang Carabao musta? Ang Carabao pero okay naman to, digyan nadala man sa Japon to sa iyang destinasyon sa Ihawan. Kaya tuloy may buyer na gitman to mo. I-deliver nila pagkatapos sina. Ang matabo na ang dirabi sa may bago, kumayara na bala nga nagapangumpra. Na buhi, bakal man nagabaligyaman sa mga buhi, pero kumayara man nagabakal sila isa ka bilog baka, biglang ipaihaw nila. May mga manugihaw man dati, ginadala ang market day abidayad law ka sa bando pero tini preparasyon na kuntani para sa market day. May kay wala man sa ano ginagkarabaw pero napilasan man to no. Okay, ang karabaw ginagapos pero ginaan sa karga top down mo. Ginabaklit mo na perti ka bugat man aksinari kay top down mo lang inasakyan bla nga tricycle mo na nga ang kabugat ko nila pila magruka tawo man. Samula ang guma daw nag-vinyar siguro nga naglupok pagkatapos naglupok nag-isi-isi ang top down. Kaya mo ito nadula sa control dito bisa ng kanto iya sa kargado man nga tracking kasi budlayan man ang driver kung si Roger Vergara pa budlay na pa jalikaw kabati nagabuylo ang iya salakyan kargado action erect sang tubo. So di na yun ma-control ko prinuhan mo, nakaprino man siya pero hindi mapunggan na yun sang iya sining nga preno ang boylo sa silakyan tungod kay kargado sang tubo action erect ya. Amo ni no ang amo ni sa action erect ang masubo nga balita man diri sa may syudad sang Sagay. Padayon nga ginabatayan sa kapulisan ang mga beaches kag resort nga kali ginarubingan malang dasyonere kay kalabanan nga mga tagiya sang mga beach resort. Ngati aware naman sila kay mga gipadalaman lang sa mga memorandum order
may kopya man sila sa executive order ni Governor, pero gina-monitor Japon sa kapulisan, ka ginarubingan. Oo. Tungod kati kinanglanon nga marubingan man para nga masiguro kati wala din siya may nagapaligo. Oo. Okay, inagali sa inigaling adlaw, rin sa siyudad sa Caligalig, ko kaabot, kinablay, ko balo. Tapos na si Police Colonel Romy Palge, ang Provincial Director. Ara siya da? Rinigili kayo na, tingala ko nga nag-text ko kay Police Lieutenant Colonel Raquel Diciar. Tani may interview sa iya parte sa mga implementation sa EO ni Gov. Wala gisa na text back. Okay. Lingko, wala gisa si Colonel ga text back ba? Lingko ba? Si Blacon kuan lang, inang masako lang, tigay, arigal speedy kay na, no? Dari kay mayara man siguro si inspection, man sa mayara kay na nga o taking sang isa ka non-government organization nga okay. Ara man si Mayor mo na nag-join man sila actionary ka. So, muli, ang to si Manolo nga report, balita, informasyon, dari sa may isyunan sa Cadiz Norte kaman sa probinsya, sa Negros Occidental, tamyaw gyapon na si Kapag Diaz, Mr. Jonathan Diaz, na pumati sa aton, si Ma'am Judy Delmo, kag si Ma'am Mercy Flores, kaya ba, ukerte gini ila puro-puro kada gabi sa Action Night Patrol, kag sa bugman si Migot Glenn Javier, si Toto Albic po hinulan, kag si Mami niya may pumati sa aton, karon si Councilor Bambo po'y hinulan. Ang mga balita natin, siligid tutukan una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gutim, report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! May patrol! Salamat giraksyon Roger Gotib live report gila sa may area sang Northern Negros. Grabe man to no. Patay kita nga driver sang tricycle nga may karga nga Carabao. Ayo ang aksidente ko sa hindi maging mapulong no. Ang report na aksyon na Roger Gotib na patiyan niyo bago lang gid. Ginadulong sa iyo sa kalawan sang DTX. Bisyo, Aksyon, Aksyon Radio. Agabi nila sa kay Joanne, happy listening. Mana nila nga pagpaurok-urok. Mga taga Barangay Cubay, Puro 4. Kinatamya ka mo ni Sir Jigs. Si retired Police Colonel Placido Hintolayo and family. Happy listening kay Maninoy Maing. Kag kay Maninay Chari Salvacion. Nagapaurok-urok dira sa Carlota City. Paring kita na sakay sa Tokyo, Japan, may gabi. Sakay Migs, dira sa Netherlands. Naga-monitor gid sa ato, no? Si H. Darling,
Macmores. Tayo may ilang kapatid niya, si Pusong Hokson, dara sa may Shocon Road, Barangay 26. Si Maria Los Grijaldo Macunat, para sa Barangay Candomaraw, Hinigaran. Terry Simpronyong, Noel Amar, Maingay Bigid, Francisco Guangco, Del Mardiquinia, from Florida, Ari Nixon. Kanya ko lang bana ko si Berlito de la Cruz, Toto Berlit. Kay Joy Soberano, mga taga-Castellana, Soberano, Kagrimihio family, mayong gabi igidra sa inyo, link kay Joy Soberano. May gabi dira sa mga taga-Buisis Padilla, especially taga-Barangay Magalion Cadre. Kay sa mga Similiano Montaño Dalmasio family, alin kay Nong Vicente Similiano. Josephine Cardinal Abrigo, may gabi igid. Kay Sir Dennis Perma. Sir Dennis, kumusta ka? Wagita da. Si Sir Dennis Perma muna sa ang admin chief sang Bita. Sa Cuba, la Carlota si Rosemary Cabugwason, sa kay Dayna Denyola Martinez, sang sa Tourism Office ng Valladolid, no? Si Madam Dayna Denyola Martinez. Sa Singapore, ara si Kathy Calatrava. Gapa urok-urok man sa pamati, oh. Sige, salamat kidira sa inyo sila nga pamati kag pagpaurok-urok. Manin, sa kay Kwandra, kay Mama Betelaw, may gabi dira si mo, Mama Betelaw dira sa Binalbagan, hindi ka naman kabalaka, dama. Sa kay kumari ko dyan si Nelbert, kay kumari ko dyan si Tadlan Lao. Happy listening, kaga get well soon, Maman kay Toto Bubot, Sa kay Anang Bekelaw, kay kumari ko dyan si Lao, at kumparing Nelbert Tadlan Lao, kumpare ko Nelbert Tadlan, Toto John Brigjod, Philip Jod, Alkim Jod, kumparing Jekyll Jod, kay Hado Aljan, Nene Lauda, may gabigid, no? Paring Jekyll da sa sumag, may gabigid si mo pareha. Relax na. Kay Bill A. Ong, nagamonitor gid sa ato, no? Salamat kita. Sige, alin sa report ng Sir Roger, si Percival Villamor may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon na Percival Villamor, line number 3 sa report first. Mayong gabi, please come in. Mayong gabi aksyon Eric kag sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol sa gihapon aksyon Eric, no, naglibot-libot kita kaina sa area of responsibility naton monitor man sa pila ka mga beach resorts kag sigurado nga sirado gid kag may ara man nga mga pumuluyo naton nga buot magkadto iya sa among mga resorts kag puro paligo kay tungod ini nga adlaw amo ang San Juan de Bautista o kon Biray. Apang ang aton nga kapulisan nagakandak man sa gihapon sa mga saway o kon pagbantay sa mga kauturan naton nga buot nga maghapi-hapi sa adlaw sang Biray kagad gin-advisean nga wala sang mga nagapaligo sa among beach resorts. So ginpadayon kag ginpapuli ang among mga manog paligo aksyon na Eric. So matawhay kag malinong ini nga adlaw kay bisan pang sa mga kasubaan madutay lamang, no, ang nagkadto kag puro paligo, no, wala gid man sa mga dalagko nga mga event kag nagatulo tipon-tipon. So nagrikta kita iya aksyon Eric sa may banwa iya sang La Castellana kag didto nakakuha kita sang isa ka balita sa ilang blatter entry kag sa ilang mga
hilimuon o kon sa ilang operation no conduct man sa operation against warrant gin-issue o kon serve sa aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Captain Rojon Daryl H. Nigos mga alas 8 sang aga dito sa may Taytay Hanuban, no? Taytan Hanuban, Barangay Sag-ang La Castellana, Negros Occidental, no? Kay ginasang aga lang gid, no? Alas 8, June 24, 2021, kag ang warrant of arrest gin-serve sa isa ka persona nga kilala diri sa kay Ronron Cruz I Kalinaw. Ronron Cruz I Kalinaw, 31 anyos, kag inisya isa ka sa soltero kag pumuluyo mismo sang Taytay Hanuban, Barangay Sag-ang La Castellana, Negros Occidental. Ang warrant of arrest nga ginbitbit sang aton nga tropa nga ginapunuan ni Police Captain Rojon Daryl H. Nigos, may sining standing warrant of arrest nga may criminal case number 6580 action na Eric, kag inisya sa crime sang violation sang Section 3 Paragraph C sang Republic Act 9287. Kag ini nga warrant of arrest gin-issue kag gintanaog kag ginpirmahan ni Honorable Mila Diap Camiso, presiding judge sang RTC Branch 74 La Carlota City, Negros Occidental. Kag may pitsa ining warrant of arrest adtong nagligad nga mga binulan sang binigad nga mga inadlaw sang June 15, 2020. Kag wala ini sang bail recommended ang korte sa among warrant of arrest action with bail recommended ang korte para naman sa iya temporaryong kahilwayan. Kag may-ari sining balor nga 60,000 ka pesos action na Eric. So karon ini ang suspitsado ara karon nahunong sa coastal facilities sang La Castellana PNP, kag nagaulat nga makabayad sang iyang bill nga 60,000 pesos para naman sa iya nga kahilwayan action, Eric. Amo ini ang aton nga nakuha nga mga balita kag information sa aton area of responsibility action, Eric. Bitan diri sa aton namtangan ang inyo ka-action, Action Percival niya mo una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Action Percival. Villamor, report ni Action Percival. Ginadulo naman si Sakalawan sa BITC, ang alkalaga vitamin C, na mapatudaan sa mga eksperto. Aksyon komentaryo sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi dira sa kay Julius or Juliet Sierra Frontliner, Joy Soberano, may gabi. Sa kay Toto Elmo Retirasyon. Doon higla mo ta kay Toto Elmo Retirasyon. Retirasyon ba? Musta ka ta Toto Elmo? Kay Alan Inoriada. Kag sa mga utod kuda sa Barangay Montilla, Inoria family, alin na kay Alan Inoria ang fanamyaw, no?
Kay Madam Dayna Dinyola Martinez, matik ah. Way galubad, way kapudis. Uy, si Maninay Nene Fe Campanyelo, kapulaw-pulaw pam Ninay. Sadya kitang birthday ni Action Felix Campanyel kagabi ba? Mila Milyara Sapul, may kapigid. Manang Lilia kag kay Manong Ramon Taton. Kamusta si Maninoy Rimo kag Maninay Clarita Tampipi? Toto Clark Tampipi sa mga taga Gardenville sa Division Barangay Tangobaw nagapaurok-urok isla yan. Pamati sa Action Night Patrol Program. Salamat gid sa inyong pagpaurok-urok pamati. Pagbalik na ton, balik ka report sa ato sa Liga Patrol 2 with Action John Diaz. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sa anong nakalintangan. Responsable at ang balita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato papalagad, maing gabi dira sa kay Arnel Britannico. Natamyaw kagid ni Joy Stevens sang Barangay 2. Barangay 2, Banago.
base kung kuan ni Banago lang ni o Barangay 2 lang. Kay Ma'am Eva Torre da may gabi ha. Ma'am Eva Torre. Balikata si aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Action John, sa balik report, Miss Kabak. Aksyon na rin nagpasalamat ang mga kapulisan sa Station 9 sa kooperasyon niya ginimo sa mga tag-iya sa mga restaurant kag beaches dila mismo sa barangay Punta Taytay, Siyudad sa Bacolod. Matapos nga sa pinakaulit rin nilang update, compliant gid ang tanan aksyon na rin kag sa pag-inspeksyon gid patigay ni Police Major Richie Guhe, sarado ang tanan ng mga resorts kag mga kalanaan mismo sa barangay Punta Taytay. Man na may kang tanan sila pagsunod sa mando ni Bacolod City Mayor Evelio Ronadia ang nagpagpasira sa mga establishmento kadugan sang kapistahan ni San Juan de Bautista gud malikawan ang mga super spreader event action Eric sunod direk kay Guhi di sa rin kadako kapatimaan nga dako man ang ako nabiluyag mismo sang mga residente nga hindi magtuga no sang problema labi na subong COVID-19 pandemic action Eric. So with regards sa mga beaches kag sa aton na viewing deck na restaurant, nag-comply man sila sa naistoryahan last Friday together with aton sa City Mayor. Sarado sila. Ginbalikan naman halin sa ngaga every 3 hours nalibot kami. Wala man to customer sila gabato. Nakabutang paskil sila nga close sila for today. Actually, kabatian si Police Major Richie Guy. Update sa aksidente, wala pa gid nakapagawa sa official nga report ang kapulisan may kangdanan sa medical bulletin sa isa sa mga napilasan sining aksidente. Pero ang according diri sa interview kay inasang pulis sa driver bla nga si Palakar Aksonerek hindi sa mag-ako ang balya ginhit and run sa ako no sang motor. Wise ako no sang sala no. Kay ti insakto ang iyang adalan nga ginagi aksyonerek. Sakto dalan mo lagyo ka. Gani ti amo pag ang according diri pagid sa iya na paragyo sa kay way man sa kanong kabalo nga nakabunggo sa no. Amo na to nga wala to gumang iyang salakyan. Manaplata to ba basta nga was kabalo man ano bunggo? Oo, amo to ko na tingala sa nga paglabot sa Mayfair. Kupos ang gumaya aksyonerek. Pero kapila sa luwat ng mangkot, basta ang iya lang niya na dumduman, ginhit and run sa kasalakyan. Dara na sa kalugbo niya dyan. Isa pa na, no? Pero ang update sa Nidiri Pagid, ining driver, balangan sa David, sang hapon nilang nigiligindentahan ang salakyan. Hindi niya mong rent-a-car siya. Rent-a-car ni. Dako na pala mongol sa tagiya na. Ari ding tagiya gali kay nagalungo lang tagiya bali mailon kay insurance ni. Kung wala ni disgrasya gita ni. Ang natabo sina ka ikaduwa na nigiling aksidente subong adlaw lang. Kay sa hapon pagkuha ako sa salakyan mga pasado las 5 ang takna sa hapon nakabunggo ni kuno sa may barangay Kabugman. Ay juice. Amo man nga salakyan amo na sa may passenger side guba ang bumper o wasak toksonerek nakupos bagid ang guma. May spare tire na da siya nga mo totaling gamito nila para bla isla na yung guma kag makalakat ang salakyan kay pwede pa man kalakat. Paglantaw nila ko pus kay guma ti wala chance. Walang tuwing, why na? Ang ginawala ng tuwing, guba ko ng tuwing kabitaw mo to ang nila dire. Ay. Italo pa ibit nga tuwing nga na kay para makuha diring salakyan. Gani, delikado na da. Okay, kung madugayan de, pila priguro ka hambal dito sa ng driver di nga wife kabunggo. Mapuli kuya. Grabe nga rason yan no ng mga tao nga kabudlay spilingon nakabunggo nagisda dito siya magako. Gani, saya ni tinran mong ang baka sa Remina, ikaw na kay tinran to kung disgrasya mo to kay do critical ang kondisyon kay babae ito. Ate mo na ang tabo dire ato sa Gastorias telepono ga otope kadlaw no. Sino? Ang driver. Ang driver nga nakabunggo na? Oo. Nakadlaw pa saya? Okay, may ginastorya sa telepono. Way pa siguro mahawasan na sa kahulugbo niya guro. Way, pagiguro Buwas na pala mungol gina sa buwas. Buwas na may guro madumduman ang tabo siya. Yan ba sa may nagtigilang araw lang damig na matay na kapulis. Kinalibla ka magpara taxi ito magpuli ako. Kala ko sa pulis na bantay ginamayan na kay basta ito magsibat bala na. Yan yan ba ko
Ang bala ko rin taxi driver, bako to pa, di ko na alam mo sa kay taxi karon si mo. Ay, kasi tao. Ako na update so far na wala pagdating confirmation sa medical bulletin sang mga biktima kung pilason sining aksidente nga nagluntad sinigid lamang nga gabi aksyon Erika. Live report sa patrol taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat kay Jan. At iyan mo na version. Klaro yung investigasyon sa traffic. Police Station 2 yung siya yung nakabunggo sa tricycle. Hindi ang tricycle ang bunggo siya. Tapos mapantali ka pa nga way kakita. Kita mo kay lakupos sa yung guma mo sa palagyo. Kasi ka pa way kabalo. Kay dalasang kahulogbon. Nakilala ko man man kagmirisi. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pag-isilimanon, Action Night Patrol Program. Webfest edition, magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas biyernes. Ato sa Patrol, unit reporter sa Action nga napalagad kagabi, Action Roger Guti, Percival Villamor, Action Jan Diaz. Of course, Action ninyo bugi ng atong piloto sa Patrol 2 Cruisman Patrol. News Center, Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup, Security Guard Tunog Banwa, Back to Back ay Security Guard Campaner, with IT Expert Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Sulat Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas ng Batang Suay. Sa ngalan sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang yulagat ng Gurmana Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.